nga kaagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Unagid si Hinida Ordonez Salinyada, si Milili Oligo, ara man siya. Nagasulod na sa aton karon buon-buon si Roming Estrabon Hidalanga. Morning ko na sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga monitor Tamyaw Yamam Banisa Star Kagdok Matmayo Jingke de Alagdon, Noel Amar Alex Muntisa, kag Boss Lito Baba. Kay Aisa Villalobos, good morning man. Kay Salvador Tanalion, Arlene Villalobos, Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Taga Pontevedra, good morning. Kay Estelier Eprelen, good morning man. Palihog ko lang tamyaw, pamilya Estelier, dire sa Naik, Cavite. God bless. Sige. Kay Imbong Diyo Campo ga pangapi upod kay Kap Bito Sang Maaw. Kay Manuel Janong Gran Kapal, good morning man. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Kay Judge Snap Diamante Gabugtaw na niya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Brancia, good morning. Stoto Raul Alibugas dalom dagaladlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo. Dira sa Purok Balulan Bago, kay Ana Diaz, good morning man. Kay Philip Bilyisa sa Murcia, si Marvin C. Gabugtaw na ni. Si Johnny Dalgo sa Manapla, si Pari Erning Horilia. Si Richard Kagtoto Bino sa Barangay 4, si Pari Kinit Pabun, kamusta ka? Kaya parang istoy kirido, abibangon na. Kag mag walking, sini nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Sabado subong, of course, wala kita sang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga... Editor, wala pa maumpawan. Another round naman sang saka sang balaklon sa gatong. Saan ni mauntat man? Puerte. Bao todo preparasyon, buwas na gali ang inaugurasyon sang napilian nga Vice Presidente sang pungsod Pilipinas, Sara Duterte Carpio. Sa 30 pa ya, ang presidente na pilian nga si Bongbong Marcos. Wala sang magbitbit armas sa sina nga mga tinion, ganban sa mga lugar. Todo bantay ang aton sini mga otoridad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Morning man kay Marilo Beltran Cimento, naga-monitor man karon nga kaagahon. Balikan ta kabo pagkatapos ini. Ang inyong Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas
ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo. Wala kalambot sa Game 7 ba? Tani daw maayad-ayad pa kung may Game 7, pero kampiyon na, no? Nagdaog na. Puwerte nga
balbalanay sa basketball. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Si Vice Mayor Elced Pamilyaran, nagapati siya ng pagpatigayon sang visibility patrol bla. Medyo mayo man niya. Kay bangod sang bao, puwerte ho. Ang pinatyanay, hindi maintindihan. Grabe. Kamusta? Ang ripad sang Sineco, nagahulat ko no ang Sineco sang opisyal nga desisyon sang Energy Regulatory Commission antes ipatuman ang refund sa mga konsumidor. Iniangot damlaglang mando sang ERC nga ang Sineco ang may-ara sang over-recovery charge nga nagdangat kapin 237.9 milyones umpisa pa 2004 tubtob 2017. Base sa ginpagwa nga pahayag sang Sineco, nagfile ang tagdumalahan sang manifestation nga nagaduso nga i-defer o kung ipaiway ang pagpatuman sang refund. Samtang ginaulat ang opisyal nga desisyon sang ERC. Madumduman sa inisyal nga computation sang Sineco, nagadangat 11 milyones kada bulan ang ibalik nga refund sa mga konsumidor sa sulod sang duwa ka tuig. Dapat gid ibalik nyo na sa amo na. Hindi na sa aton mga tagpalamati basi masiling kamo nga ang refund pagi sa cash hindi tiluan ina buhin sa inyo billing. Amo na ya. Cash ang ilaging kuha kung nagsubrang sukot kwarta. Kung mag-refund amat-amat ipagi sa billing. Kaya ang iban kapati niya ba makamani kitas ni? Ama ko bilyon ang refund sang Sineco. Din mga Diyes nga maripan sa kwartaman. Ibuhin niya na sa billing ninyo. Kag wala pa na siguro kung nabuhin o kung wala. Amo gani ina nga dapat pungkuan gid ang management sang Sineco. Paano may balance ang konsumidor nga nagbuhin kamo? Ang lain basta nagdugang pa. Kinahanglan ipatag nyo kasama ka teknikal ang mga pro-preskon sang Sineco. Sila lang nakaintindi. Ang ibang nga negro hindi man nakaintindi. Porte ya. So dapat iduso tagid sa Sineco. I-explicar nyo husto sa liman bala nga termino nga maintindihan sang konsumidor. Gawanglo-wanglo ang ulo sang konsumidor, patawag sila preskon na be. Ang mga konsumidor gawanglo-wanglo ulo ya, wala sang naintindihan. Di dapat ya, iduso naton, paintindiha kami, maripan kamo. Paano kami kabalo nga nagripan ka? I-explicar ina matag sag Sineco. Kaya warat hinalongong ang konsumidor. No? Consumer member ang panawag sa aton, pero hindi man ta membro. Wala mga dita kabalo kung mapasaka sila o kung anong ginahimo nila sa Sineco. Ngalan na nga do consumer ka. Tiluan ka lang patapos balbalon ka sa hindi maintindihan nga balayran. So dapat ang Sineco magpaintindi sini sa konsumidor. Hindi kay paburo lang nga paburo, natapos lang ang pagpamati, zero. Wala sang naintindihan ang konsumidor. Sila lang nakaintindi o kung ang iban nga upod gani guruda, wala pa man kaintindi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na morning da. Kay Anghela Gayondato Castillo, tamyaw ya si Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Beirut, Lebanon. Si Marjorie Gayondato Castillo sa Zone 5, Kalumpang, Mulo, Iloilo City. Kag sa taga-Banga, Totong 1, Pilisa. Taga-Pilisada, good morning. Kay Marlene Diaz, okay, nagamonitor sa Barangay Sumag. Taga-Sumag na good morning. Dira sa Dilag Family, sa Belmonte Family sa Purok Riverside, Barangay Sumag, kay classmate ko Efren Pumpirada sa Bilog nga Diga Sumag, kag Punta Taytay, kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning man. May lang nga pagmonitora, upod-upod lang kita tagsa kaagahon. Medyo duludugsing kita kon kaagahon, dugsing kita, bulo balita kita. Pero standby kamo ya
sa aton komentaryo alas 6:30 tubtob alas 7. Purely komentary na. Ikaduha nga hutong sa aton pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse
DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete. Juan Ponce Indrele, no? Ginkuha sa chief legal sang administrasyon ni Bongbong Marcos. Pila na si Indrele? 91? Purting edad, no? Makmuymuon ka pa chief legal ya sang administrasyon ni Bongbong Marcos. San chimpuan na sang amay ni Bongbong
nga si Ferdinand Marcos, daw Chief of Staff man si Juan Ponce Enrile. Si Guevara, ginhimo Solicitor General. Ini siya rasumong kapangalagad man, Department of Justice na dalom ni Presidente Rodrigo Duterte, kinuha man siya ni Bongbong Marcos nga Solicitor General. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na kay Arlidan Makoy. Good morning. Monitor lang ko diya, sumag liyog tamyaw sa Baktuda drivers. Mga drivers sa Baktuda, good morning. Kay Ebros Patigayon Balulot, good morning. Suman sa Banwasang Himamaylan kag Murcia, naga-monitor na karon nga kaagahon. Pati da sa Gimaras gali matunog ang signal sang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital President-elect Sara Duterte si Bacolod Mayor Ebilio Leonardia nga magtambong sa iya inaugurasyon sa iya inaugural ceremony buwas nga adlaw Hunyo 19 sa siyudad sang Davao. Sa press release nabaton ni Leonardia ang opisyal nga imbitasyon halin sa inaugural committee kag nagkumpirmar nga magatambong ini. Madumduman si Mayor Sara nagdonar sang RT-PCR machine sa Bacolod valor 5 milyones pesos kag nag-facilitate sang 20 milyones nga tupad assistance valor sa halin sa duli para sa mga linibo nga Bacolodnon. Nagpasalamat si Mayor Leonardia kay Mayor Sara sa pribilehiyo nga masaksihan ang historic inauguration sa siyudad san Davao. Imbitar si Mayor Bing dito sa inaugurasyon ni Mayor Sara Duterte. Kung sa bagay, maayo sila nga magabyan kahit nagligad sa wala pa mag-resign presidente ni si Mayor Leonardia sang League of the Cities sa mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas. So, inaugurasyon buwas, imbitado siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Kay Toto Alarcon morning, kapita, monitor lang ko sa barangay Hinubaan. Taga Hinubaan da, good morning. Kay Armando Gabang, good morning, kapita, salamat gid. Kay DC Santoyo Lisaw, good morning. Tamyaw lang amay ko sa bago sang Happy Father's Day sa kay Papa Nestor Santoyo kag subong sa imo. Salamat gid. Okay, may lang nga pag monitor adlaw-adlaw sa aton nga programa. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, good morning dira kay Ason, si Marinato Pili tanan Barniso family sa barangay Kabagnaan, La Castillana, naga-monitor man. Sige. Uy, dali gid lang. Makapi-kapi taanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media.
Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o Sa sangaton kapulisan, kaso ginapreparar sang Police Station 8 Batok sa person of interest nga miyembro sang Bertoso Drug Group nga naglutang kay Adonis Matulak. Druga ang ginalantaw nga motibo sang krimen. Luis Palita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Giniprepara na sa Police Station number 8 ang kaso batok sa person of interest nga responsable nagluthang kag nagpatay kay Adonis Matulak, 54 anyos, may asawa kag pamuluyo sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, City Ciudad sa Bacolod. Kuni mo Fred madumduman, Huwebes ang gabi, sang gintiro si Matulak sa isa ka persona nga nagasakay sa puti nga Ford Ranger. Kanang paragyo matapos ang insidente. Sunod sa kay Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station number 8, ginakonbinse nila Action Fred ang testigo nga mag-execute sa affidavit agon mapasaka nila ang kaso batok sa suspitsado nga naging serving nga person of interest may kalabtanan sa paglutang pagpatay kay Adonis Matulak. Sunod kay Puerto Action Fred, miyembro sang Bertuso Drug Group nga nabase sa syudad sa San Carlos ang responsable nga nagimo sang krimen sa pagpatay kay Matulak. Wala pa mapanang aking personal interest. So, pero ko rin natin sa iya na hindi pa rin natin siya. Sige-sige na naman natin sa iya. Pero magpaltagin ng kaso, sir. Ang tumod mo sir ng person of interest, isama na ni sir? Isa, sir. Isa lang na-identify, sir. Bari siya gina nagtiro, bari? Yes, sir. So anong dalom giman din sir nga motibo? Drugs, sir. Related sa drugs. So, bali ang victim ka, pero hindi kulang mag-ingreso sa iya. Magkuha ito sa presyo, ganito, 10 mil, 8 mil. Iterimi ko nag-aaway ng duwan iterimi ko rin tapos ang ato nga special of interest bali na subject for by basa siya tapos na sipitsa niya nga victim mo sa pertiba Do among gapid amon sir. pero nang nagtulog sa iya. Membro giman siya sa isa ka drug group ni Major? Yes, sir. Sa initial nga informasyon na drug group nakalink na siya sa drug group. Anong grupo ni siya sir na natuon? Sa San Carlos sa grupo. Na-identify na rin kung anong nga ngalan sa grupo ni sir? Yes, sir. Bertuso group. May mga grupo din siya. So, maka-afford din siya makapatubad ng classical. So, with this development, sir, kitaya sa Station 8 ya makafile kita kaso anytime kung makompleto ito na ang mga kinanglanon. Yes, sir. Tingnan yun. Tagitong witness ka. Na hindi ko matibot. Inuunta lang sa mga investigador para lang nanggan niya itong witness ka na nakapagdadit sa iya na napagdagdati. Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Wala katapusan. Pitsa 30 sang ugto manaog na si Presidente Rodrigo Duterte ang gaasog yapon ang agi sa mga illegal nga droga. Nagdako nagigani kay milyon-milyon na ang nagasulod sa nagkalain-lain nga kaprobinsyahanan. Pero mind you, ang presidente pagpanaog ya, hindi matapos ang gira sa droga. Kay posible kuwaon pa ni siya ni Bongbong Marcos. Adviser kon illegal nga droga ang paghambalan. So medyo halong kamo, abi nyo tapos na, kay manaog na si Presidente Rodrigo Duterte, oy, halong-halong,
kay padayon lagsanay sa ilegal nga droga. Action Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Kay Jonalyn Ninyal Di Crepito, good morning. Kay Sir Silis John Dexter, Ket Macariula, Karin Guzman, Edgar Sipida, Lager Di Quilla, naga-monitor adlaw-adlaw sa Tagda Zone 3 sa Hinigaran. Taga Hinigaran da, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaadlaw. Upod-upod lang kita, ulo enjoy lang kita, tagsagid kakaagahon. Kamusta? Bawa. Dali na lang ang mga inaugurasyon. Ang kay Bongbong Marcos, Pitsa 30. Buwas ang kay Sara. So, pagka July 1, pungko na sila sa palangakuan. Ugto gani sang June 30. Pero ang official gid nga pagpungko sa palangakuan, July 1. Bag-o ng presidente, bag-o na ang vice-presidente. Sa mga lokal posible, bag-o man ang inyo gobernador, bag-ong mayor, depende kung nagdaog o kung nagkalapierde. Amo ina. So, honeymoon kita sa bag-o naton nga mga opisyales. Medyo pulo panilagan tanay ang 100 days nila sa ila pagpungko sa ila sini palangakuan. Okay man? Kay Tandoy, morning tamyaw ko si Maninoy Cotonyo sa gapamati gitag sa kapano ni Banlag. Where is Banlag? Okay, ariglado. Action Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Doktor Pinoy Squalene Capsule. Ko si Pastor Leonardo Posadas, si Jordan Kapastor sa isang iglesia sa SB Village Panukoy. Sang una mayara ko nga UTI, mga 15-20 minutos ako nagabatyag sang kasakit, tugtog nga magpangihi. Kag mayara man ako nga heart failure, pero sa pagmitira na ako sa Dr. Pinoy Squalene Capsule, sa sining nga pangidaron 72, daw wala lang ako nagabatyag sang pagkakapoy. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sadto pa, ginpamatud-an. Ari na ang food supplement nga ginabantayan sang tanan. Ginapakilala Sed Panyawan Plus. Ang panyawan o kung makabuhay ang isa ka sa isang tanom nga bulong nga mapaita nga makabulong sa pagpapaskog sa lawas kag makapaayo sa ginabatsyag. Napamatudan na kag madamo na ang ginpaayo. Aprobado sang Food and Drug Administration. Sed Panyawan Plus. Sed Panyawan Plus. Pangita lang ang may tatak Sed Marketing. Perminyo gid tandaan nga sa panahon subong bawal ang magmasakit. No approved therapeutic claims. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Migid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Sa sulod sang duha ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sample Plus Gold. Sa mga butika. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Action Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Ariho, may pamangkot lang ko sa inyo. May nahikapan kabla nga bukol sa lawas. Ining sa liog ti goiter na. Bukol sa baga, tumor kag iban nga mga bukol sa lawas ka nagtubo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya,
kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 10-24. Una nga bula, resulta 10 kag 24. Second draw, 22-4. Ikadua nga bula, resulta 22 kag 4. Third draw, 23-22. Ikatatlo nga bula, resulta 23 kag 22. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Jackpot 49,500,000. Ari ang kombinasyon in any order. 26, 6, 43, 40, 12, 4. Resulta sang 658 26 size 43 40 12 kag 4. Diri kita 645 baw kadako naman sang jackpot 103,269,281. Jackpot 103,269,281. Resulta in any order 10, 12, 2, 27, 3, 18. Resulta sang 645 10, 12, 23 kag 18. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na ariglado. Morning lang Bawga sulod naman siya sa aton buon-buon karon nga aga. Amo ni siyang disturbo. Ay ho. Kay Artandoy morning sige. Kay Mario Olvido Aquisa. Mayong agada, monitor lang ko, tamyaw ko lang si Arcelita, Juliet, Vilma, kag si Emma, tanan sang Hacienda, Lugway. Si Jinky Dialagdon, morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Kay Mark Navarro Baligwas, good morning. Tamyaw ko pamilya Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City. Salamat gid. Kay Dunlad Kabasag, watching with wife, Lia Kabasag. Good morning sa mag-asawa. Good morning din sa inyo. May lang nga pag-monitor. Good morning da sa kapihan, sa mall. Kapon to si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Bida Tumbos. At man to si Dot Sulibin, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Nelson Distrito, si Larry Benitez. Uy, labay man ang akon kung may eleksyon sa Disyembre,
damo ang gaduso kay Larry Benitez nga magpapili barangay kapitan sa Takuling. Baw, kadamo sang sumalakdag ya kanday Nelson Distrito, kanday Billy Caro. Ginaduso ginila, maayo man. Kung magdalagan si Larry Benitez kapitan sa Takuling, matinlo man ang ngalan kilala man nga personalidad. Wala man sa ngalan, no? Kag makasarang man kung barangay kapitan ang paghambalan. Si Larry Benitez, good luck sa hando mo. Basi pa malanga, no? Nga magdesider si Larry nga magpapili kapitan sa Takuling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na kay Angele Osorio. Good morning. Nagamonitor siya sa Canlaon City. Taga Canlaon da, good morning lang. Ari may pamangkot lang ako sa inyo. May asma ka bala? Wala untat ang pag-ubo mo, pneumonia, bronchitis, lala bala ang paghubag sa baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sang kidney, may arthritis ka, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugas ang gout, rheuma, kag diabetes, may high blood ka, ari ang sabat sa inyo ginabatyag, Bluterna Plus Capsule. Ang Bluterna Plus Capsule may unod nga 5 ka ingrediente nga lunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. May Bluternit siya, dahon sang tanom nga insulin, turmeric, cinnamon bark, kag may probiotics nga nagapadasig tunaw kag paipikto sa sining mga ingrediente. Kag magasupply sang billions of good bacteria sa inyo lawas para magbaskog ang inyo immune system. Bluterna Plus Capsule, kompletong kombinasyon sa mayong panglawason. Ang Bluterna Plus Capsule mabakal na sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano Jutay, tuod nga daw hindi pagidman risgo gid ang pagtaas sang COVID, pero amat-amat nagaot-ot siya nga pasaka. Base bala? Hindi naton masiguro kay base kon lumapta. Basta gani gasaka may malatnan. Kon malatnan nagadamo. Kag kon magdamo siya, por Dios, por santo kabay pa, nga hindi kita magbalik sa to nagliligad nga mga tinuig. Makaduludla na to. Hindi na naton ato pagbalikan pa. So kon mahimo, kon pismas ang gina pangabay, sok-sok lang anay kita pismas. Wala kita perdihon. Pero kon magpakatiga kita, base bala, nga lumapta, tumaas naman ang COVID-19. Ang malain, base kon isa sa aton malatnan. Baho, daw damgo lang to, ang nagligad malapit 2 ka tuig. Ang igo iya sa ekonomiya porte, pangutang sang pungsod, lubong sa utang. Grabe, hindi maintindihan. Di wala pa ta katibawas. Wala pa kita katibawas sa puwerte nga utang. Mapungko na ang bag-o nga administrasyon, puno utang.
Di kung paano tayo na bayran, kaltasol na sa buwis. Kita ang tao ang mabayad sina paagi sa pagpatong sang mga buwis. Amo na nga ang excise tax, hindi pagkakason, bangod isa ina sa ginakuhaan kwarta para isweldo sa pilanaton ka mga manunudlo, build program, kag iban pa. Gasinggita na ang aton mga kauturan, mga driver, kakasona. Kaya punga na sila sa kapigaduhon. Hindi pwede kay dira gakaltas kwarta ang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Efraim Antisa, good morning, Patamyaw Antisa, family sang sitio Buraguac, La Castillana. Alin kay Efraim Antisas Jr. sa barangay Villamonte. Taga Villamonte, good morning. Kay Nathan Burmiyoda, oy bugtaw na, good morning. Nagamonitor sa barangay Panakiaw, Isabela. Tanan nga pumuluyo sa barangay Panakiaw, Isabela, kag sitio Sulbod, Moises Padilla, good morning ko na. Sa Burumio, kag Hermohino family. Si Melvin Peñapel, ara naman siya, gaupod sa aton. Kay Arlene Anerdes, morning. Monitor lang kami sa barangay Baliwagan. Morning lang kay Malia Ilisanya, naga-monitor adlaw-adlaw. Kay Elisa Iligan, good morning. Tamyaw ko Iligan family, monitor lang diri sa La Carlota. Taga La Carlota, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, pasudlon tang report sa Bacolod City Hall, checkpoint, kag Police Visibility Patrol, ginsuwistyon ni Vice Mayor Pamilyaran kontra kriminalidad. Balita City Hall. Detalyo po kay Aksyon Art, tayo hopon. Aksyon Art. Good morning, Action Friend. Nagapati si Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga ang pagpatigayon sang Visibility Patrol kag checkpoint ang isa sa matikang nga dapat himuon sang kapulisan na agod mapaganhagan ang kaso sang pinatyanay nga nagaluntad sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Pamilyaran, iningatikang ang hindi man garantiya para mapunggan ang pagtuhaw sang kriminalidad. Apang mahimo naman nga makahatag sang kabudlayan para sa mga persona nga nagadala sang ilegal nga armas lutang. Dugang pa sang vice alkalde, mayon nga trabaho sang kapulisan ang pagsulbar sang krimen gani, ginalauman niya nga ini ang ilalubos nga matutukan. Normally, that is a police matter. Police visibility is very important, no? To deter crimes. Interventions or ang measures ang aton PNP, kung anong himuon nila to minimize, hindi mo na ma-stop o minimize ang nga incident. Siguro may labot siyang police visibility, ang checkpoints na siguro, dako na mabulig, no? Yes, sir. Even during daytime. Pwede gid sila ka-set up sang checkpoints, may psychological effect na mo. Checkpoint da, pag makitaan ng armas ta. Nagkakiri ta weapon. Amo na guro Action Art ang imuon sa kapulisan ta. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Amo na ang pila ka mga sabat sa aton opisyal bangod sang wala untat nga linutangan ay pinatyanay diri sa siyudad sang Bacolod. Amo na siling kolimpas ang una nga kon madula abi ang illegal nga druga mauntat maning pinatyanay sa Bacolod sa iban nga probinsya kag bilog nga pungsod Pilipinas. Timintras tanto nga sige pa ibwal ang druga ati wala man untat ang linagsanay kag pinatyanay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Kay Nancy Garcia, good morning sa Katabla 3 Talisay City. Ba, Sister Mayo, happy Friday kuno dito sa ila. Weekend dire sa aton. Shout out lang sa mga utod ya, Mrs. Alvarez Cagnets Mercado Herrera sang Imbuen Water Mineral Refilling Station sa Barangay Tangob. God bless. Sige. Kay Baran Nini Rico, good morning man.
kay Gingging Perez Konsing Baran halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota City. Taga La Carlota. Kay Joy Ann Ogdamen. Good morning, Tamyaw Pamilya Ogdamen sang Hacienda Kahilamunan, La Castillana. Taga La Castillana da, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una,
I-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender ang incentive sa pila ka mga Negrosano. Balita Kapitolyo. Detalye sinupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpatigayon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang paghatag sa cash incentives sa duwa sa ka mga Negrosanon nga benepisyaryo sa Negros Occidental Scholarship Program. Mga scholars edi sila nga naggraduar nga may highest o kon highest Latin honors. Sila mo sanday John Tolentino, isa ka IP scholar halin sa Don Salvador Benedicto, nagakuha sa BS Hotel and Restaurant Management sa Central Philippine State University, San Carlos City, kag naggraduar bilang summa cum laude kag batch valedictorian nagligad nga May 2022. Siya nagbaton sa 17,000 total cash incentive. Ang isa diri amo si May Ann Montero sa Valladolid, isa sa mga pagkaon scholar nga naggraduar naman nga may degree sa PS Fisheries. Nagbaton sa 10,000 na cash incentives. Nag-graduate man magna cum laude sa Carlos Hilado Memorial State University sa Binalbaga nagligad nga June 13 sining 2022. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Bilig-buli sa pila naton ka mga utod no ning mga maalam bala. Amo isla ang dapat naton tagaan ning talupangod kon daw medyo
hindi makasarang sa ila sini pag-eskwela, tagaan naton sa mga benepisyo, libre naton ang ila mga tuition, kag iban pa. Mapuslan iniya sa nga pungsod Pilipinas, Buwas Damlag. Amuning mga kabataan nga nasiling kita, damo sa kabataan nga maala mo, nga hindi gali makasarang ang ginikanan sa pagpaeskwela hasta lang high school kay kon kolehiyo, hindi na malabot na sang income sa mga ginikanan. Kanugon bala? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Tao nga may manubungal. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners. Kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man. 48 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations. Action Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. May bird flu outbreak pa. Dawla kita untatan sang kagawaw. Madula ang isa, masulod ang isa, may mga monkeypox kag iban pa. Ay, terrible. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Juan og Damit, advance happy Father's Day sa tanan nga tatay. Buwas nga adlaw. Kay Shine Castro, good morning, pamilya Castro. Og urukay gamonitor gid dire sa sitio Napaturan, Barangay Kodkod. Tamyaw ya papaya nunoy. Subong man si Edi Laos kag Nanay Isabel ga monitor sa Victorias. Kay Roger Burgos na tamyaw ko si Mama Winnie Giray Burgos kag Brother Ronald Burgos sang Biscom Compound kag Lolita Binya sang Paglaom Village, Binalbagan. Kay Gerly Diaz Bonifacio, good morning. Nagamonitor man alin sang una. Sige, good morning gali kay Kagawad Joel Bonifacio. Si Ibon Bosher sang Germany, ara siya, nagaupod sa aton karon nga aga. Si Milko Bilyo, tamyaw gali si Brad Matinga ni Palis, kag Brad Sam Terraico. Federal Blending Corporation. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas
ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may asang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Kamusta? Ang aton mga taura may nag-text dire nya saka naman ang presyo lingko amo ina. Bantayan naton basta Lunes gani, preparar na kamo kaysa Martes another round naman sa pagsaka sang presyo sang gatong. Wala na untat no? Kay Humalumina, good morning man. Kay Elizabeth Gamala, rasya.
nagaupod sa aton. Kay Russell Gomez, good morning. Kay Dante Makilan, good morning. Si Noel Amaro tamyaw sa kay Jinky de Alagdon. Okay, thank you gikono sa panamya. Action Radio Philippine Standard Time na 5:57 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.